Kaayo gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Istrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagaligop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Reyes. Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. Mayong gabi mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Suguran naton subong sa pagsipad-sipad ang unang nga bahin sang aton drama sa kahanginan. Ngenyo gid makuwan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan. Sige lang pala. Yatag na blasa ako nang ginapangayo ko sa imo. Ano Marco? Ay, mamangkot ka pag idyahaw. Hindi kagid bala ka hulat nga sa adlaw na lang sang kasal tahaw. Kadugay na sang relasyon ta. Hindi mo pagikuya pagpatilawon sang himaya. Ay, di kagid ka hulat. Tig-agad. Kung maga mo man lang sina, mas maayo pa nga magbulagay na lang kita. Ano? Oo. Kaya daw kadugay na sang relasyon ta. Daw hindi ka pagidya magpagamit sa akon. Makatilaw kagid. Makatilaw kagid. Basta hulat lang bala. Kadugay na sang hulat ko. Hasta subong wala tagid ka matilawan. Dumanya ka bala. Akon bala. Kaya hindi ka magpatilaw sa akon. May iba na nga nagatilaw sa imo. Marco?
Nga nagahan ka daw? Nag-OT kami sa call center. Uti-uti lang guro. Basi bla kun ano inang gina-uti nga ginabisihan mo bla? Gabriel daw, praning ka bala? Praning gani. Basi kun nagatinunto ka. Gabriel, Hoy Alice. Hindi ka lang magpadakop sa akong nga katinunto ka, ha? Kaysa oras nga madakpan ta ka. Sigun mapatay ta ka. Gabriel? Ano kaya man? Hindi ka lang magpadakop sa akon. Di kung may iban pa nga nagasalo sa akon sa imo. Iunong takit ka mo katwa. Ay, ambot anong istorya ni ang imo man Alice, palangga ta ka gani. Ha? Palangga ta ka. Dako na lang na-invest ko sa imo. Gani hindi lang ko pagtuntuhan. Di kung tuntuhon mo ko, handa ko magpatay. Kagmangin matay. Ha? Gabriel? Tantuan mo kiti na. Ha? Nagpatay ka. Tandaan mo! Hindi kita ko gusto nang binatunto ako. Gabriel, ano ka man? Patay kayo yung ugtas. Dali pala, dali. Siguro Alice. lang ka lang. Kulang sa mga. Ikaw wala? Ginadala mo lang bibili sa kusakos mo. Ha? Kung akigani ko, ginakusakos mo ko na yun. Dali pala, dali kay pabugnawan kong ulo mo. Bay, Alice. Alice. Relax lang ka. Kung bahala sa iyo. Alice. Bahala sa iyo. Alice. Bawa. Ikaw bala. Ikaw madakpan mo gijay ng ako ng kiliti, no? Boss, i-enjoy lang ang kinahimo ko sa imo. Kay mabiyahe kita palangit. Alice. You want that lang ka? Alam ka ko? Yes. Yes lang ako. Do kalimtan ko man ang aking konsimo ba? Tuod ka lang ka. Oo lang ka. Agay. Huwag kakalam ka. Kakalam. Ikaw bala mo. Tingalagid ko bala sa nubya ko, ma. Madugay ng relasyon namon. Pero wala ko gid siya matilawan niya. Kagamat ang makatilingala sa tagsa kapag panghagad ko sa iya. Permi sa nagabalibad. Ay, ano blang problema sa iya man? Nga abala nga permi sa nagabalibad sa akon. Ano ayhan ang rason man? Hindi ayhan. Birhen pa siya. Nga daw nahadlok siya magpatandog sa akon. Madugay naman ang amon relasyon, ha? Sa banda ko, may problema gid sa iya. Kag amuin ang dapat ko nga diskubrihon. Kung ano ang problema niya, diskubrihon ko ina. Parts? Anong problema, ha? Wala, parts, ha? Ano nga wala, parts man? Sama-sami bala? Makita ta na ka? Na nagaduhong na lang? Amugi ko niya, parts. Ano nga amo na, parts man? So una, hindi ka man amo sina? Wala niya, parts, ha? Normal lang niya. Parts, isugid na bala sakon. Kung anong matuod nga rason, nga daw permi ka na lang niya problemado. Hindi ko magsiling nga. Ang uyab mo naman nga si Alice ay...
Parts? So tuod lang ya bala parts? Sa honest lang nga opinion, no? Duwa lagi ko na iabala salig sa nubiya mo. Parts? Hindi ka lang makig sa akong parts, ha? Ano ang bot mong silingon, Parts man? Kay daw suludukot nga babayi, parts? Parts? Nga nakahambal ka man sinasaya, Parts. Kay daw kabudlay tong karon, kung ano gid ang matuod nga pagkatawo sang nubiya mo. Dumatsyag ko? Tumigi na tago bala nga sikreto, haw? Parts? Ay, kuan Parts hindi man guro Kabay lang nga nagsala lang ko, parts, Kay basta, amo lang na akong panagupnop. Dugay ko na ina siya ginapanilagan, parts mo. Do hindi gid siya masalikan nga babayi. Parts? Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Nagpamatigid ako sa K5 News FM kay kada adlaw gusto baybay ako sa ila drama. Kung may sadya ganing istorya dugi nakulit man akong kilid kadlaw. Kung subo gani dugo lumaw man akong mata. Ako gali si Ted and Manuel sang Pavia Iloilo. Tunay naka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upong ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na gal-detoxify, nabuling mapaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. Oy Alice, sa diin ka naman nagalin? Ha? Sa diin pa, Binay? Nag-obra Obra. Halin sang gabi. Oh, subong hapon na bag-o ka lang makapauli sa obra? Sa obra ka, Halen? Si nanay bala mo. Nagtulog ko sa nobyo ko Kag sino nga nobyo? Nay? Kay daw kadamo masang nobyo mo? Sa din ka nga nobyo mo nagtulog? Sa number 1, sa number 2, o kung sa number 3? Sabad bala sa baba mo, Nay. Sungad mo bala, Nay, do. Ay, sos!
Kung ako sa imo alis, total, amo naman lang nang gawi mo, mas maayo pa nga mga plug ka na lang sina. Nay? Agod nga mapusla mo ng kwan mo. Ay, makwartahan mo pa. Sang sa libre lang nga makatilaw ang mga nobyo mo. Nay? Grabe ka man mo ba? Ay, tiyagan ko si mo niya daw. Eh, di ba lang nga siling mo kung kaisa, ikaw pa ang gagastos sa nobyo mo. Kuan. Natural malang nanay kung palangga mo, gastuhan mo eh. Ay, abaw! Mayo no? Kung ako sa imo alis, kung ako sa imo ha, gamiton mo utok mo. Kaagod nga makakwarta ka. Kag anong buot mo silingon, hanay? Simple. Bugawan ta ka. Nay? Oo sang sa ipalaspag mo lang na sa mga lalaki nga wala managasagod sa imo, mas maayo na nga kung mapagamit ka sa lalaki, pangwartahan mo na lang na. Ay. Diyos ko. Daw hindi ako makapati sa imo, Nay. Daw hindi ako makapati. Ano na ako na si nanay man? Nga daw ginasugo, ya pa kuya nga mapabayad sa mga lalaki. Pero sa bagay, no? Daw gusto man si nanay. Why not? Why not nga mapakabit na lang ako? Pare-abi sa mga tigulang nga damo kwarta. Total, ginapagamit ko man lang gani si Gabriel sa akong sang libre. Dahatag-hatagan man tuod niya ako pero ahaw pang kaon lang. Hindi ka ni ka-trespasser. Pero may punto si nanay. Why not? Nga hindi ko siya pagtumano, no? Nga manglalaki na lang ako, tag magpabayad. Makakwarta pa ako. Mabakal ko pang mga gusto ko baklon. Yes! Try ta. Testingan tang suggestion ni nanay kung mag-work. Ginsiling eh. Kundi, tilawan ta. Mothers know best. Gabriel? Yes, Dad? Natalupang dan ko. Talagsa na lang ikaw na rin nag-pauli sa balaya. Si Daddy, wala mo. Sako lang ko sa work, Dad. Work lang, guro. Di ayan, busy ka sa pang-chicks. Daddy man bala. Abot ko na ikaw, Gabriel. Dad? Natural. Di ka pa masunod. Kundi sakon. Si Daddy man. Abi ko may time ka, dulo dalaman din sa balay ang uyabo, kung nga makilatis ta. Kung bala, pila ka karat ang kataong. Ay, hindi na, Dad. Kag nga, hindi ka. Manya ka man nga daan, Dad. Basim lang kung makita mo uyab ko kag maglaway-laway ka balaw. Gali ha. Nga man? Dad, kampiyon tiya lawas. Tibsul pa. Dad, nagkaladagdag ng mga kutsarang tinidor sa mo ba? Nasalamukan ka gidaw? Abi,
Dala na disbalay. Ipakilala sa ako na naginasiling mo. Gusto ko makilala ang uyab mo. Dad? Kaya kung mataypay ko siya, basi palang bailuhan ko siya sa imo sa brand new nga motor. Kung mataypan ko lang. Daw nagatag ako sa interes sa magsiling ka nga kampiyon lawas kag tibsol-tibsol eh. Daddy? Dad, daw kahalangpon sa mga tinaga mo, Gabriel, patupon ko ina once makita kong uyab mo, kag bataypan ko. Dad? Basta, patilawon mo man ako sa uyab mo. Daddy? Merlinda, ikaw! Agi, may kinahanglan ako sa imo. Kaganoy ang kinahanglan mo? Aba? Agi, may dalon ako diri sa imo. Ay, pris ka na. Ay, ugid eh. May kurbada na. Ay, sobra pa, Agi. Sobra pa. Ay, Agi, saan ulang ko diya nagpasulod babae sa bar mo nga laway, haw? Ha? Sa bagay, no? Kami. Daw halos tanan mo ginadala diri sa bar. Bakal sa customer. Okay. Kag nagapatigid ako yung nga bakal gid ini sa mga customer. Sa mga customer mo, tungod. Gwapa ini, Aba, Agi. matuod ka, Merlinda. Ay, yes, gid. Yes, gid bala, Agi. Gwapa. Kag sino man ang ipasulod mo diri obra, ha? Siguraduha lang. Si Alice, ang anak ko. Ano? Oo, Agi, Merlinda, hindi ka magsiling nga. Pasundon mo man diri ang bata mo sa obra mo diri sa una. Ay, oo, tungod diriya da sigay diyang kwarta. Kag isa pa, kung ipalaspag man lang ang kuwan niya sa mga nobyo niya, mas maayo pa nga pangwartahan niya na lang ina, hindi bala? Kage? Merlinda? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Spore Biotics! Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na! Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori na nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka!
ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. Mga biyan, sundag ninyo sa pagbabati ang matahong nga kasugpon sang atong drama sa kahanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan, toothpick. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Lidilia Santiago Miranda. Musical Director Carlos Bulls Mundia. Recording Engineer Nuli Aparecio. Special Sound Effects Bipoy Arquesola. Kag ini ang inyo alagad, Erjan Liba. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga estasyon. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mas